Mga puso, Iloilo City Government ginapahanugutan ang 100% nga seating capacity sa mga di pampasahero nga jeep. Transport sector nagaduwa-duwa kung padayunon pa ang paggamit sa mga barrier. Pila ka pasahero nagakangawa kung wala na sang physical distancing. Si Zen Kilantang nakatutok. Umpisa sang ginpaidalom sa General Community Quarantine ang syudad sang Iloilo, gintugutan man sang Iloilo City LGU nga mag-akomodar ang public utility vehicles sang 100% sang ila sitting capacity. Sunod sa City COVID team, nagasunod lang sila sa pagsulundan sang IATF. Apang bisan nga 100% na nga ginapahanugutan ang pag-akomodar sa mga pasahero, hindi inibuot silingon nga kakasunan nila ang mga barrier. Posible yara lang sa 70 to 80% ang sarang mapatuman nga sitting capacity. So although gina-allow siya sa guidelines, pero hindi ka mag-implement, it is because nga nagabutan ka magyapon sa mga barrier sa imo nga PUJ. Para kay Manong Gaspar, dako nga bulig sa ilakita in kaso nga ipatuman ini. Mas maayo gani kung mo 100%, ito pabor-pabor ka mga driver. Nagalibog ang ulo ng transport sector kung paano ipatuman ang 100% sitting capacity nga hindi pagkakason ang mga barrier. Nagalingin ulo naton, ligad pangadlaw. Kaya nagmando si Mayor is 100% sa sitting capacity, no? Why ko ginkakasamon mga barrier tungod nga sigurohon kanay. Kay suno man niya sa LTFRB kahapon nga bisan si Mayor hindi pwede makamando nga kakason ng barrier kag mag 100%. Ginpahayag sang Department of Health Region 6 nga wala sila sang poder kung ano man nga guidelines ang ginapatuman sang LGU apang kinahanglan nga sundon sa gihapon ang minimum health protocols sa pasahero nga jeep. Sa 100% pa na area ko nagalaka-laka kamo, kamutanan, pay kamo ginutok, hindi man nagutok ang imo 100% na panlapan mo lang lugar mo, ay man ang problema. Ang pasahero nga si Maylin hindi pabor sa pagsulundan bangod posible nga diri pa makuha ang virus kung wala na sang distansya ang mga sumalakay. Hindi pa pwede. Ay, siyempre kung sang social distancing nga tawag wala. Ay, dahil na may mga bata pa nga daan sa mga sakay. Muna nga daw, hindi ko na pwede nga mapuno bilang sakyan sa kanan. Sa subong, nag-coordinate na ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 sa IATF angot diri agud maatagan ang mga driver sa dapat nga ipatuman nga pagsulundan. Upod Kiramal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.